Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. anyos ka returning OFW nga nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19 pati ng iyang pamilya nagpamalibad nga magpariswab. Kaina, liwat sila kaginbalikan sa barangay. Ganit na pilitan ang OFW kag ang iyang asawa kag anak nga magpariswab. May report si Nico Delfin. Nagtipo ng katapos ang Barangay Health Emergency Team kag mga tanod upod sa kapulisan sa Barangay Hall kag liwat nga ginbalikan ang puluyan sang 45 anyos nga returning OFW sa isa ka subdivision sa Barangay Villamontes sa Bacolod kaina sang aga. Ini matapos nga nagpamalibad siya nga magpariswab upod siya duwa ka mga katapos ang panimalay sang kahapon. Ang returning OFW ang isa sa 6 ka mga kaso ng COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Sa records ng Bacolod Emergency Operation Center, Hulyo 20 sa nagpositibo sa COVID-19 ang resulta sa iya swab test nga ginkuha siya pag-abot sa Manila halin sa Dubai. Kabangdalan nga siyang na ospital. Sang Agosto 20, nagpauli siya sa Bacolod sang nagnegatibo na sa virus ang iya RT-PCR test. Ang ila rason to because they are already negative, no? Negative na result, so why is it pa na swab, no? Then because siguro how stressful it is, no? Kaya kabalo man ta na after swabbing quarantine ka naman, no? So that's why siguro hesitant sila at first, but nagahinyo gid, no, ang publiko na dapat man mahatag assurance sa aton na para sa aton seguridad sa aton kayong lawas. So, through the effort man sa CHO office, no, as per advice by Doc Miraflor and diri man sa barangay, no, we are thankful na nakahatagid sang pag-swab, nandarigogin ang swab. No. Makaligad ang pilaman ka oras, nagsugot man ang OFW nga magpariswab upod siya asawa kag anak. Ginpathag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, hindi mapaiway ang delay sa pagpagwa sang resulta gikan sa Philippine Genome Center bangod tanan nga local government unit ang nagapadalaman didto sa mga swab specimen para sa genomic surveillance testing. Sa sinila nga testing center, mahibaluan kung ano nga variants ng COVID-19 ang nakalaton sa isa ka persona. Gani ang ila ginalauman ang mga matagaan atensyon sang national government nga matigayon ang pagpain sang pondo para sa pag-operate sang natukod nga Genome Center sa Miagao, Iloilo Province. Ang ato nga genomic surveillance testing. But at least importante, may na-document kita. So at least ang haka-haka nato nga nagdamo kaso ta nga nagasigitaas, naganubo kataas nubo, it's because of these variants of concern nga ari na di sa ato sa syudad sa Bacolod. Subong sini, kung makita ta nga ang qualification kag criteria sining nagpositibo, ara siya sa Delta variant, insigida we implement the Delta variant protocol. Para mas, it's better to take the side of caution rather than nga sa ulihin na ang paghinulsol kay nagdamo ng kaso. Samtang kahapon, nagnegatibo naman sa virus ang resulta sang repeat RT-PCR test sa 6 ka bulan nga lalaki nga lapsag nga nalatnan man sang COVID-19 Delta variant. Negatibo man ang resulta sang RT-PCR test sang iya mga ginikanan nga close contact. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.